1 nga radio frequency sa pangalan nga Kader FM ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ining istasyon ng ginapanag-iyahan sang Archdiocese St. Capiz kag ginadumalahan St. Capiz Archdiocesan Social Action Center ug Kasak sa idalom sang pag-iya St. Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyo mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Ang oras 88.1 Spirit FM Philippine Standard Time alas 5:28 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo may baluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sa tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mayong ngapon Banwa Syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayong ngapon Pilipinas. Mayong ngapon sa aton nga mga koturan nga matag Palimati. Sa 16 ka banwanan sa probinsya sang Capiz, sa 47 ka barangayan sa syudad sang Rojas. Sa aton nga mga kalagad sa mga kaiping nga kaprobinsyahanan, ang probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, anas paras probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Nagapalabot maganda sa pagpanamyaw sa aton nga mga kalagad nga mga overseas Filipinos nga padayon nga nagasuporta kag nagatutok diri sa aton nga pagapangalagad sa 88.1 Spirit FM. Sa aton nga mga kalagad nga yara sa tagsa nila ka mga panimalay. Oy, sa mga miyembro dyan sang 4-piece, nagapulo pa mahaw, nagapulo pa mati, nagapulo pa mo yungko, kag nagapulo pa mong karo. mayong hapon gid sa aton tanan-tanan. Kagkabay pangayara kita no sa maayong kaimtangan. Sa managasaulog silang kadlawan, happy birthday. Especially kay alagad Glenn, o kon Christian Glenn Danios. Tama no, tama. Gikan sa imong 88.1 Spirit FM family, kag sugman sa Kasak family, kag special mention gig ko no kay alagad Rayla Berry. Siya ginagsugo diri sa kon para tamyawon ikaw.
para wala siya kung sang utang. Aw nano. Kag sa tanan-tanan no nga nagasaulog silang kadlawan, happy birthday kid. Mayong hapon man sa kay Andre Toto Policarpio, kay JL Dexter Bactad, kay Lagad John Kenneth Fabregar, kay Lagad Daniela Alcazaren, kay Ma'am Jen Fajardo. Salamat gid sa padayon ninyo nga pagtutok diri sa aton nga pagpagalagad. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Philippine Standard Time, alas 5:31 sa hapon. Ano ba ang mga balantayan nga balita nga aton pagatagaan sang nagakaigo nga pagtamod diri sa aton nga palatuntunan sa Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa aton nga Pangulong dinalhan, balita lokal, ikaduha nga hugna sang panagtagbugas sa syudad sang Rojas nagsugod na. Samtang hinyo nga test kits kag PPEs gikan sa Office of the Civil Defense nagabot na sa Capiz Social Action Center. Ginbisita ang isla sa Lutayan, estadyo sa mga estudyante ginhibalo. Benepisyaryo sang tupad program sa Banwa sang Maayon nagtambong sa ginhiwat nga oryentasyon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang balita national, travel restriction iga-implementar sa probinsya sang Masbate bangod sa pagangkat nga dalasang Delta variant. Pilipinas nakabaton sang masobra tunga sa milyon nga dose sang AstraZeneca COVID-19 vaccine kag mga nagatawag sa mental health hotlines nagadamo subong nga pandemya. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kag balita sa Caritas, CBCP President naghinyo sang pagpangamuyo para sa kaluwasan sang napektuhan sang linog sa Mindanao. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Amay ato pa mga balita nga aton karon pagtagaan sang nagakaigo nga pagtamo diri sa aton nga palatutunan sa Kasak Special Coverage. Apang bago ina, aton anay baluon ang lakat sang panahon subong adlaw. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Sandig mga kalagad sa pinakuling nga datos sang DOST Pag-asa, ang easterlies nagapekto sa bahin sang eastern section sang Visayas kag Mindanao. Sa forecast weather conditions sang Pag-asa, ang Metro Manila kag nga porsyon sang pungsod maka-eksperyensya sa magaluman nga kalangitan nga may malaka nga pagulan-ulan na tugay ni sang easterlies kag localized thunderstorms. May posibilidad sang pagbakag landslides, labi na sa tion sang mabunok nga pagulan-ulan. Sa forecast wind kag coastal water conditions sang Pag-asa, ang Luzon maka-eksperyensya sang makanay tubtub kasarangan nga huyop sang hangin from southeast to southwest, samtang coastal water makanay tubtub kasarangan ang balod nagalabot sa 0.6 to 2.5 meters. Ban nga porsyon sang Pilipinas, lakip na ang Western Visayas kag probinsya sang Capiz, maka-experience mga kalagad sa makanay tubtub kasarangan nga huyop sang hangin from east to southeast, samtang ang coastal water makanay tubtub kasarangan 0.6 to 2.5 meters ang balod. Pinakamainit nga temperatura subong adlaw 33.8 degrees Celsius alauna 55 kaina sang hapon. Samtang pinakamalabig nga temperatura 26.4 degrees Celsius alas 4:55 kaina sang aga. Sunrise alas 5:42 buwas sa aga. Sunset alas 6:20 karon sa gabi. Kader FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Diretso kita banwa sa pagdulong sa inyo sang balita na tuhoy sa COVID-19 sa bilog nga kalibutan subong mandri sa pungsod Pilipinas sa Western Visayas sa probinsya sang Capiz kag syudad sang Rojas. Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sandig mga kalagad sa pinakuling nga datos sang Worldometers, ang COVID-19 cases sa bilog nga kalibutan naglabot na sa 206,317,768. Samtang sa mga nasambitan nga numero, naglabot sa 4,349,493 ang numero sa mga nagtaliwan. Samtang 185,145,145,350
ang natigayon nga mag-ayo bangod sa balatian nga dala sang COVID-19. Samtang diri naman sa pungsod Pilipinas, sandig sa pinakuling nga datos sang Department of Health Philippines, may dugang nga 13,177 ka makumpirmado nga kaso sang COVID-19 nga nabalag subong nga adlaw. Samtang mayara man sang 4,322 ka mga numero sa nag-ayo kag 299 ang dugang sa numero sa mga nagtaliwan. Sa karon ng Pilipinas nakabalag na sang 1,713,302 ka makumpirmado nga kaso sa COVID-19. Porsyento sa mga aktibo 5.6% o 96,395. Porsyento sa mga nag-ayo 92.6% o 1,587,069. Porsyento sa mga nagtaliwan 1.74 o 29,838. Samtang diri naman sa Western Visayas, sandig sa pinakauling nga datos sa Department of Health Western Visayas Center for Health Development. May dugang nga 821 ka mga kumpirmado nga kaso nga nabalag subong nga adlaw. Sa diin ang total confirmed cases sa Rion 6 ang naglabot na sa 92,574. Maaktibo nga kaso yara sa 10,260. Samtang sa disposisyon sa maktibo nga kaso, ang asymptomatic 45.33%, mild 47.95%, moderate 4.04%, severe 2.55%, kag critical 0.13%. Samtang diri naman sa aton sa probinsya sang Capiz, sandig sa pinakauling nga datos sang Capiz Provincial Health Office, may dugang nga 64 ka mga kumpirmado nga kaso nga nabalag kahapon nga adlaw. Sa diin ang Capiz nakabalag na sa karon sang 5,872 ka mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Porsyento sa maktibo 8.21%, kung kabugusan nga 482. Porsyento sa manag-ayo 86.53%. Kon 5,081. Porsyento sa managtaliwan 5.26%. Kon 309. Samtang diri naman sa siyudad sang Rojas, sandig sa pinakuling nga datos sang City Health Office, may dugang nga 21 ka mga kumpirmado nga kaso nga nabalag kahapon nga adlaw. Sa diin ang maktibo nga kaso sa siyudad ang naglabot sa karon sa 231. Samtang mga numero sa nag-ayo naglabot na sa 2,556. Samtang may 126 na ka mga numero sa nagtaliwan. Kung kapugusan nga 2,952 ka mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Oras naton sa 88.1 Spirit FM, alas 5:38 diri sa aton nga pagpangalagad ang kaundahan sa aton ginpanglinyada nga mga balita aton pagapanumbalikan matapos sa mga importante nga pahibalo. Standby. Ang dengue, isa ka acute viral infection nga makuha paagi sa kagat sang lamok nga Aedes aegypti. Ini nga balatian makalalaton kag makamamatay. Kung mapabayaan ang tawo nga malatnan sini nga balatian, mahimo ini mangintunaan sang iya kamatayon. Yari ang mga sintomas sang balatian nga dengue. Mataas nga hilanat, nagapalanakit ang lawas, pagpalangluya, rashes sa lawas, pagdugo sang islo kag ilong, pagsakit sang tiyan, maitom ang higko kag ang pagpalanuka. Yari ang mga dapat himuon, agud malikawan kag matapna ang dengue. Tinluan sang maayo ang balay kag palibot. Pangitaon kag gubon ang mga lugar kag butang nga ginaistaran kag ginaitlugan sang lamok. Takpan ang mga drum, balde, galon kag iban pa. Islan ang tubig sa turera isa ka beses kada simana. Tinluan ang sagilong sang atog. Buhuan o kunhiwaon kag pakulbon ang mga goma nga wala na ginagamit. Himuson ang mga nagalapta nga paya, bote kag lata sa palibot nga mahimo matiniran sang tubig kun mag-ulan. Magsuksok sang proteksyon sa lawas. Magsuksok sang pantalon kag bayo nga mahaba ang manggas. Magamit sang moskitero kun magtulog. Magamit sang mosquito repellent kada adlaw. Magpakonsulta sa mas temprano. Gilayon nga magpakonsulta sa doktor
kung nakabatyag sang hilanat sa sulod sang duwa ka adlaw. Magsugod sa pagpaaso kung mayara sang lugar nga madamo ang kaso sang dengue kag may peligro sang outbreak agud gilayon ini nga matapna. Patyon ang kiti-kiti, tapnaon ang dengue. Ang ini nga pahanumdum, buylog nga ginadulong sa inyo sang Provincial Health Office kag Capiz Provincial Government. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon, kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome ukon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome ukon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangintunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan na ginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo ukon maghatching gamit ang tissue ukon panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Oras sa 88.1 Spirit FM Philippine Standard Time, alas 5:43 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo may baluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sa tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kater FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Balik din mga kalagad sa aton nga palatuntunan sa Kasak Special Coverage. Sa gihapon ninyo alagad Real de la Rosa. Diretso kita mga kalagad sa pagdulong sa inyo sa mga balita nga natipon sa 88.1 Spirit FM News Team. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Muday mapangita di sang Sa laming unang balita lokal, ikaduha nga hugna sang pagpangatag bugas sa syudad sang Rojas nagsugod na. Para sa kaundan sa balita, yara sa line number 3, si Alagad Maria Rica May Pablo. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nag-umpisa na ang liwat nga pagpanagtag sang 30 ka kilo sang bugas sa mga pigado nga pamilya sa syudad sang Rojas sa ikaduha nga hugna sang ayuda nga ginpanikasugan sang lokal nga gobyerno. Sinigid lamang nga semana, naglabot na sa 2,456 ka mga pamilya na tigawin nga makabaton sang nasambit nga bulig sa diin ginalakipan ini sang 414 ka pamilya sa Barangay 7, 665 gikan sa Barangay Inzo, kag 1,377 naman sa Barangay Tangke. Ginpahayag sa isa sa mga nakabaton sang bulig nga ginpamatudan lamang sa alkalde ang iya nga probisa sa mga pumuluyo kag ginpasalamatan sini ang maayo nga katuyuan sang syudad bangod dako nga bagay ini sa ila pagpangabuhi sa tunga sang ginapangatubang nga pandemya. Sunod naman kay Daddy Vas nga himuon sang syudad ang kutob sa masarangan nagud padayon nga mabuligan ng pumuluyo sa tunga sang krisis. Nagpasalig man ini nga samtang may pandemya,
padayon ng pagbulig sang gobyerno lokal sang syudad sa mga pamilya nga mas nagakinahanglan. Kaupod sang alkalde nga personal nga nagtugyan sang ayuda sunday Kapitan Ray Magallanes sang baybay kag Alvin Chanco nga nagrepresentar sa Iloy City nga si City Councilor Cora Balgos Chanco kaupod ang mga katapos na konseho sa mga barangay. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si Maria Rica May D. Pablo, 88.1 Spirit FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Maraming salamat alagad Maria Rica May Pablo sa gindulong report diri sa aton nga pangalagad sa dugang nga balita. Hinyo nga test kits kag personal protective equipment gikan sa OCD o kon Office of the Civil Defense nagabot na sa Capiz. Para sa paghatag detalye sa nga balita, yara sa line number 4 si alagad Leonard Mira. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Ginpasalamatan ni Governor Esteban Evan Contreras ang gintugyan nga bulig sa Office of the Civil Defense ka personal nga ginhinyo sinisang nagligad ngayon adlaw. Suno sa gobernador nga lubos ang pagpasalamat sini sa paghatag ig talupangon sa inyo nga test kits kag personal protective equipment nga labing kinahanglanon sang probinsya sa balay nga pagpakigbato sang pandemya kadulot sang coronavirus disease 2019. Kalakip sa mga nabaton sang kapis ng 1,000 nga test kits kag 500 ka mga pipigikan sa OCD Regional Office 6 sa diin personal mismo ginbaton ni Contreras kaupod kay Provincial Disaster Risk Reduction Management Officer Jing Palays. Sa matandaan, mismo si Governor Contreras ang nagpangabay sa nasambit nga opisina para sa mga kagamitan nga makinanglanon sa medical team sa Capiz, maamo ang mga nagapanguna sa pagpakigbato sa halit nga dala sang COVID-19. Sa bihak nga bahin, liwat man nga nabaton sang probinsya ang ika-22 nga batch sang COVID-19 vaccines gikan sa gobyerno nasyonal, pinaagi sa Department of Health Center for Health Development Western Visayas. Dugang nga 4,000 ka mga dose sang Coronavac o kung Sinovac vaccine ang nabaton sang gobyerno probinsyal kaginpahin para sa 8 priority group o kon para sa mga senior citizens. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Leonard Mera, 88.1 Spirit FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Maraming salamat alagad Leonard Mira sa gindulong report diri sa aton nga pangalagad sa dugang nga balita lokal. Social Action Center ginbisita ang isla sang Ulutayan, estado sa mga estudyante ginhibalo. Para sa paghatag detalye sa nga balita, yara sa line number 5 si alagad Apple Queen Labrador. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Naghinyo sang Sa handom nga mas mapalapad pa ang programa sa Social Action Center o kon Caritas Capiz, ilabi na sa mga malayo nga lugar sa Capiz, ginbisitahan sang nasambit nga opisina ang Barangay Ulutayan nga nagaisahanon nga Island Barangay sa siyudad sang Rojas. Ginpangunahan ni CASAC Director Father Mark Granflor ang nasambit nga aktibidad sa katuyuan nga mas may baluan ang estado sa mga pumuluyo nga nag-iistar sa nasambit nga isla, ilabi na mga estudyante nga natala na ang magapa-enroll sa grade 7 subong nga school year. May kaangtanan ini sa ginaproponer nga programa sa National Secretariat for Social Action o Nasa Caritas Philippines nga ginatawag Alay Kapwa Kapamilya Program nga isa ka family-based feeding program. Lakip na ang pagpaeskwela sa estudyante nga nagakinahanglan sang bulig sa nutrisyon subong man sa pinansyal nga aspeto. Ginpahayag ni Father Granflor nga isa ini sa misyon sang Katoliko nga simbahan nga ibaluon ang matuod nga sitwasyon sa mga pumuluyo agud mahatagan sang gilayon nga sabat. Suno pa diri nga importante man nga mabisitahan ng mga tumuluo nga nagapuyo sa ginakambig yara sa katabtaban bangod mahimo nga puno sang inspirasyon ng ilang nga pagpangabuhi sa diin mahimo makatandog sa balatyagon sang iban nga tawo. Kaupod sang hubon nga naglibot sa isla si Father Marlo Abad nga nagaserbe mission station priest sang bag-o lang gintukod nga simbahan nga ginhingadlan Stella Maris Mission Station. Sa naibaluan, isa man ang nasambit nga mission station sa minatukod nga Parish Social Action Committee nga magabudig sa kasak pinaagi sa pagpatigayon sa mga programa nga makapaayo sa komunidad. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, ini si alagad Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Maraming salamat alagad Apple Queen Labrador sa gindulong report diri sa aton nga pangalagad sa dugang nga balita
benepisyaryo sang tupad program sa Banwasang Maayon nagtambong sa ginhiwat nga orientasyon. Sa pagatag detalye sinang balita, yara sa line number 2 si Alagad Liza Generale. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Isa ka sinapol ang liwat nga ginpatigayon sa mga katapo sang Dole Tupad program kaupod ang mga benepisyaryo sa Banwasang Maayon kahapon nga adlaw sa katuyuan nga mapahibalo sa tanan ang natuhoy sa nasambit nga programa. Kalakip sa mga nagtambong ang ginatos ka mga benepisyaryo sang Tupad program o kung tulong pangkabuhayan sa ating disadvantaged o displaced workers nga amo ang mga napilian nga makabaton sang bulig sandigman sa mga rekisito sang programa. Ginpaathag ni Peso Manager John Beldea ang natuhoy sa mangin trabaho kag buluhaton sa mga benepisyaryo tubtub nga matapos ang tion nga gintalana para sa nasambit nga inisyatibo sang gobyerno. Kadungan sa orientasyon, nagbaton man ang mga benepisyaryo sang personal protective equipment, burihat kag face mask. Magabaton man ang mga inis ng 3,950 pesos bilang sweldo sa ila pagtrabaho sa sulod sang napulo ka adlaw. Sa mahibaluan, ini nga programa ang padayon nga ginaimplementar sang Dole pinaagi man sa pagmanikasog ni Governor Esteban Evan Contreras kag ang pondo ang nagikan sa gobyerno nasyonal. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Liza Generale, 88.1 Spirit FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Madamong salamat Alagad Liza Generales sa gidulong reporteri sa aton nga pangalagad. So sa gihapon no ginapasalamatan naton ang Department of Labor and Employment no sining nga programa, sining inisyatibo nga makabuligid no sa aton nga mga kauturan ilabi na no sining mga displaced kon disadvantaged nga mga empleyado no. Amo ini ganing rason kung nga nagtingwa man ang aton nga gobyerno probinsyal sa paghatag slots no sa pila ka mga kauturan naton kay may hindi man ni tingob no hindi man basta-basta lang makahatag ikaw no sang slots sa tanan kundi kinahanglan masala gid anay no kag ginapahulat-hulat lang man no iba naton nga kauturan bangod ang Dole tinag-commit man no nga magapadayon sa mga inisyatibo nila nga makabulig sa aton nga makauturan sa tunga sining paghangkat nga dala sang pandemya. Sa duga nga balita, travel restriction igimplementar sa probinsya sang Masbate bangod sa paghangkat nga dala sang Delta variant. Para sa pagpanumbalik para sining nga report yara sa line number 5 si Alagad Liza Generale. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Maga-implementar sang masugot nga travel restriction ang Masbate Interagency Task Force bangod sa pagpanghangkat nga dala sa makatalapon nga Delta variant sang COVID-19. Sa ginpapanaog nga mando ehekutibo ni Governor Antonio Co sa nagligad nga Miyerkules, temporaryo nga ginpahagan-hagan sini ang pagguha kapag sulod sa mga individual sa probinsya humalin Agosto 12 tubtub 19. Magluwas sa mga authorized persons outside residence, suno kay Co, limitado lamang ang hulag sa mga pumuluyo sa pagguha samtang yara sa Modified General Community Quarantine ang estado sang probinsya. Magapatigayon man sang curfew ang probinsya humalin alas 8 sang gabi tubtub alas 5 sang aga. Nagmando man ang gobernador nga ang mga kabataan nga nagaedad 15 anyos panubo, mga individual nga 65 anyos pataas nga may ginabatsyag sa lawas, subong man ang mga nagabusong nga magtinir na lamang sa mga puluyan. Ginadumilian man sa gihapon ang operasyon sa mga entertainment venues, playgrounds kag bulangan bisan yara na ang probinsya sa MECQ. Samtang ang mga hotel kag accommodation establishment nga accredited sang Department of Tourism ang ginpahanugutan nga magbaton sang customer apang sa lehitimo lamang nga pagkinahanglan. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Liza Generale, 88.1 Spirit FM. Kasang Special Coverage. Madamong salamat Alagad Liza Generale sa gidulong reporteri sa aton nga pangalagad sa dugang nga Balita National Pilipinas, nakabaton sa masobra tunga sa milyon nga dose ang AstraZeneca COVID-19 vaccine. Para sa paghatag detalye sa nga balita, yara sa line number 5, si Alagad Maria Jean Lorene Balgos. Kasang Special
Sobra tunga sa milyon nga dose ang AstraZeneca COVID-19 vaccine na nagabot sa Pilipinas subong nga Biyernes bilang dugang nga pagpasanyog sang supply sang bakuna. Sunod sa pahayag sang National Task Force Against COVID-19 nga ang nagabot nga supply sang bakuna ang ginabugusan sang 575,800 ka dose nga ginbakal sang pribado nga sektor pinaagi sa Dose of Hope program. Ang nasambit nga bakuna personal na ginbaton nanday NTF Implementer and Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez Jr., Presidential Advisor for Entrepreneurship kag Go Negosyo Founder Joey Concepcion, kag AstraZeneca Philippines President Lutis Ramen. Kahapon nga adlaw, suno sa NTF, nga naglabot na sa 41,515,350 ka doses ng COVID-19 vaccines ang nabakal sa pungsod Pilipinas gikan sa mga narisari ka manufacturers. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Maria Jean Lorin Balgos, 88.1 Spirit FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Maraming salamat alagad Maria Jean Lorene Balgos sa ginunog reporter sa aton nga pagpangalagad sa dugang naton nga balita. Basan mo? Sa dugang naton hindi na. Sa dugang naton nga balita, mga nagatawag sa mental health hotlines nagadamo subong nga pandemya. Para sa pagkaundan sa nga balita, yara sa line number 2 sa Alagad May Durias kapag ulang sang bugtaw. Bangot ini mga kalagad no sa epekto man sang pandemya that is why nga madamo sa aton nga mauturan ang nagapanawag sa karon no sa aton nga mental health hotlines nga tigana no sang Department of Health para sa mga uturan ta nga may palamangkutano na tuhoy sa experiencehan sining anxiety o kon ang depresyon. Sa diwat yara sa line number 2 si Alagad May Durias. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Mas nagadamo pa ang numero sa mga Pilipino nga nakabatyag sang anxiety o kon depression kag nagatawag sa mental health hotlines ng Department of Health subong nga may pandemya. Suno sa psychiatrist nga si Agnes Joy Casino, technical consultant ng DOH Mental Division, nagtaas ang numero sa mga nagapanawag nga nabaton sang talatapan. Ginpahayag sini nga kalabanan sa mga nagpamangkot sang nagapanawag sa ila ang natuhoy sa sintomas sang anxiety o kon depression kag sa diin mahimo makapangayo sang referral o kon konsultasyon sa health professional. Dugang pasininga bangod sa pandemya nga dulot sang COVID-19, madamo sa mga Pinoy ang nagapabilin sa puluyan sa diin ang anay nagahalin sa puluyan agud magtrabaho ang sakaron naga-work from home kag ang pagtuon sa mga bata ang pinaagi na sa modules o kon online na. Gintuad pa ni Casino nga masami ginadala sa emergency room ang mga naka-experience sang anxiety o kon depresyon apang wala naman sang iban nga nakita sa mga laboratory tests sini. Ginpatag man sini nga ginpangitaan na sang talatapan sang suportang mga tawo nga nakabatsyag sang kasubong nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Samtang ginpahayag pa sang nasambit nga psychiatrist nga nakabato naman sila sang pagpanawag gikan sa mas batang ang edad kag kalabanan sa mga ginadangop sini ang tuhoy sa relasyon sa pamilya kag online schooling bangod sa kabudlay sang pagsunod sa mga bago nga plataporma ilabi na sa una nga bahin sang pandemya. Alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Alagad May Durias para sa 88.1 Spirit FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Maraming salamat Alagad May Durias sa gidunong reporter sa aton nga pagpangalagad. O pwede ka nakatulog liwat no. Sa katapusan nga balita, CBCP President naghinyo sang pagpangmuyo para sa kaluwasan sang mga napektuhan sang linog sa Mindanao. Para sa pagkatagkaundan sila nga balita, yara sa line number 2 si Alagad Apple Queen Labrador. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage.
Naghinyo sang pagpangamuyo si Davao Archbishop Romulo Valles, President ng Catholic Bishops Conference of the Philippines, kaangod sa mabaskog nga linog nga nabatyagan sa Mindanao. Sunod sa Arsobispo nga eksperyensyahan sa Davao City ang mabaskog nga linog nga natabo alauna kaina sang aga. Ginpakigbahin pa sang Arsobispo nga nabugtawan man inigikan sa mabaskog nga paghulag sang duta nga gintunaan sa paghulag man sa mga edipisyo subong man ang katedral apisar wala man sang natuga nga kahalitan. Sandig sa report sang PHIVOLCS, nabalhag ang 7.1 magnitude nga linog sa Davao Oriental sa diin intensity 4 ang nabatyagan sa Davao City. Ginpaabot naman sang Arsobispo ang iya nga pagpangamuyo para sa kahilwayan sa mga residente kag nagalaom nga wala sang gintuga nga kahalitan ang nasambit nga linog sa pangabuyanan kag kabuhi sa mga naapektuhan sang paglinog. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo ini si Alagad Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special. Marabong salamat Alagad Apple Queen Labrador sa gidulong report diri sa aton nga pangalagad oras sa 88.1 Spirit FM Philippine Standard Time impunto alas 6 sa gabi. Standby sa aton nga 6 o'clock prayer. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ang oras naton sa 88.1 Spirit FM Philippine Standard Time alas 6:03 sa gabi. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Kagamuyat to banwang kaundan sa aton nga pagbalita subong adlaw sa nga Biyernes, Agosto 13, 2021. Nagtatsyang po diri sa aton nga pangalagad. Ayon nga po nanay sa kay Ma'am Gaudencia Balgos kag kay Sir Crisanto Usam Delfin. Sa pangalanan sa aton station broadcast team sa aton nga overall chairman His Eminence Jose F. Cardinal Advincula, sa aton nga managing kag social action director Reverend Father Mark Renflor, aton program manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalaman sa aton nga station manager Reverend Father John Dave Vibalya, aton nga mga technical director Alagad Mingming Wego kag engineer RJ Borja. Partner technical Alagad Maria Jean Lorene Balgos. Nanging kaupo niyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tawo. Iman sa Alagad Real de la Rosa. Nga nagasiling, hindi importante kung gamay kaapon dako, basta sa masakit ka lamang mapahilayo, kag basta yung pagtuo hantop kids sa makaako. Mayong hapon o kung mayong gabi, ka God bless Pilipinas. Sa amon mga pinalangga nga mga tagpalamati, ang aton temporaryo nga pagpangalagad sa kahanginan gamit ang 88.1 nga radio frequency sa pangalan nga Kader FM, ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM.
Ang ining istasyon ng ginapanag-iyahan sang Archdiocese St. Capiz kag ginadumalahan St. Capiz Archdiocesan Social Action Center ug Kudkasak sa idalom sang pag-iya St. Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM, ang alagad nyo sa pagtuo kag